Good evening naman mga utod ko ni Gugma. Baw, kamusta na kamo? Daw isa naman ni ka matahom nga gabi para sa tagsa sa aton that we can talk about the Word of God and especially ang Biblia. No? So what the Bible teaches about its own value. So muna ato na malandungan mga utod ko ni Gugma. Di kamusta na kamuya? Kabay pa nga gina-value mo ang pulong sa Diyos sa imo. If you value the Word of God, then please listen the Word of God until nga matapos kita. Kag kung pwede nga i-share ni mo man sa imong mga loved ones, sa imong mga Facebook page o Facebook feed, i-share ni mo ini nga pagpamalandong naton utod ko manikog ma. So, sini nga gabi, sila isang pulong sa Gilodre, what the Bible teaches about its own value. So, maning aton pamlandungan utod kami ni Gugma sa sining tinion. So, makita naton rin una, who revealed the Holy Scripture. Sino nagpahayag sining pulong sa Dios utod kami ni Gugma. So, mabasa naton diri sa 2 Timoteo chapter 3 verse 6-10, ang bugos nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sa Dios. So klaro ginambal sa Biblia, sino ang nagpahayag sa mismo ang Dios. Kag ining pulong sa Dios siling sang pulong niya, siling nga ini mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran. Teka taho mo to kung gugma. Ang gipahayag sa Dios nga pulong mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran. Mapuslanon sa pagsabdong sang sala, mapuslanon sa pagtadlong sang sayop, kag mapuslanon sa pagtudlo sang matarong nga pagkabuhi. Sa anong ginapaintindi sang Biblia akon sang pulong sang Dios sa tagsa sa aton? Kung aton gid isa-isahon utod kami ni Gugma sila nga mapuslanon sa pagtudlo. Subot silingon, without the Word of God, wala sa magatudlo sa tagsa sa aton. Sa pagkamatarong o kung sa langit nun o kung sa Kristohanon nga pagkabuhi. So ang Biblia mapuslanon sa pagtudlo sa mga matarong nga mga butang sa aton nga pagkabuhi, mga pamaagi sa pagkabuhi, mga pamaagi sa pag-alagad naton sa Dios, kung paano kita mahamutan sa Dios sa aton nga kabuhi. Di ang pulong sa Dios mga utod kami ni Gugma, hindi lang mapuslanon sa pagtudlo sa kamuturan, kundi man sa pagsabdong sang sala. Okay? So ano ay han sa kabuhi mo kung wala sang pagsabdong sang sala? Siguro ka pinaggusto lang ang tao sa sining kalibutan. Wala sang nagakorek sa tagsa-tagsa sa aton, kung wala sang nagasaway sa mga kasalanan naton. Pero ang Biblia ginpahayag sa Dios sa pagsabdong sang sala naton. Agud ma-remind kita sa mga butang nga hindi na nagri makapalipay sa Dios o kung sa mga butang sa diin nagahatag sang kasakit sa Dios. So hindi lang ini amo ini ginatudlo sa pulong sa Dios o kung gugma, hindi lang sa pagsabdong sa sala, kundi man sa pagtadlong sang sayo. Subot sa lingon, without the Word of God, wala sang pagtadlong sang sayo. So bisan ano pang himuon naton sa nga kalibutan, hindi matadlong kay nga aman wala sang pulong sa Dios. Only the Word of God amo ni makapatadlong sang sayop naton tuod mahangpa naton kung anong sayop naton. Kag siling diri sang pulong sa Ginoo kag pagtudlo sang matarong nga pagkabuhi. So ari lang sa Biblia utod kami ni Gugma. Ang Biblia lang ang nagatudlo sang matarong nga pagkabuhi. Butulingon, without the Word of God, di wala sang pagtadlong sa kabuhi mo, wala sang pagtadlong sa kabuhi ko. So wala sang pagtadlong, kag wala sang pagtudlo sang matarong nga pagkabuhi. So ang pagtudlo sa matarong nga pagkabuhi, ini nagikan sa Biblia. Utod kami ni Gugma. That's why ang Biblia buta sang kaimportante. So, are you confident nga ang Biblia importante ka tama? I believe utod kami ni Gugma and I am confident nga ang Biblia
maayo kag ang Biblia matuod tungod ni nagatudlo ni siya sang kamatuoran, nagasabdong ni siya sa mga sala, nagatadlong ni siya sang aton mga sayop, kag nagatudlo ini sang matarong nga pagkabuhi. Without the Word of God, wala sang direksyon, kag wala sang matarong nga pagkabuhi nga magaabot sa isa ka persona. Kaya mo yung ginahambal sa pulong sa Diyos o tagkamigugma. Ano pagid ang kaimportante sa Biblia? Sino nagbaton sini ang sila nga pagpahayag? Siling sa pulong sa Hebreo chapter 1 verse 1 on Hebreo kapitulo 1 versikulo 1 sila nga sang una nga panahon madamo gid nga beses nga naghambal ang Dios sa aton mga katigulangan. Sa nakalain-lain nga paagi kag paagi sa mga propeta. So sino nagbaton? Ang mga propeta. Ang nagbaton sila nga pahayag sa Dios o kung siling pulong sa Dios. Ang mga propeta ang gipaagyan sa Dios agud nga sa diin mapalabot sa tagsa-tagsa sa aton ang pulong sa Dios. Ti katahom utod kumiligma nga paagi sa mga propeta nahibaluan naton ang kamatuoran. Paagi sa mga propeta nga gingamit sa Dios nakilalaan naton siya. Kag paagi sa mga propeta nga gingamit sa Dios nakalapot sa aton ang pulong sa Dios. So sila ni nagbaton sa pahayag sa Dios kag naglabot sa tagsa-tagsa sa aton. So we must be thankful nga sa din ang Dios nagpahayag sa nga pulong kag nagbaton sini ang mga propeta agud maglabot man sa tagsa-tagsa sa aton. Ano abiya kung may naglabot ang pulong sa Dios tagsa-tagsa sa aton? Iti siling sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios siling sa aton nga ginbasa sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ang pulong sa Dios mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran, sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sa sayop, sa pagtudlo sa matarong nga pagkabuhi. Subot silingon ginbaton ini sang mga propeta utod kuminigugma agud nga sa diin makabaton kita sa pagtudlo, sa pagsabdong kag sa pagtudlo nga sa diin magakabuhi kita sa matarong. So without the Word of God, ang aton nga kabuhi hindi mangin mapuslanon, di ba? Di amo ni katahom sa pulong sa Dios utod kuminigugma. Amo ni importante ang pulong sa Dios nga naglabot sa tagsa-tagsa sa aton. That's why we need to study the Word of God. Kay libre ina agin hatag sa Dios sa tagsa-tagsa sa aton. We need to study the Word of God kay amo na ang gusto sa Dios para sa tagsa-tagsa sa aton nga mga katawhan sa sinya kalibutan. Ti utod kuminigugma, kamusta ikaw? Ginbaton mo ba ini ang pulong sa Dios? Na-appreciate mo man nibla ang pulong sa Dios? O kung mas maayo pa ang imo nga Facebook, mas maayo pa ang imo nga mga pocketbook, kaya na-appreciate mo pa, na-enjoy ka pa sa pagbasa. Pero ang pulong sa Dios to wala ka nag-enjoy sa pagbasa. Sinikiti, iniya nagasabdong sang sala mo. Di ba? Well, ang tao tuod, kung sabdungon mo sang iya kasalanan, hindi man gid magbato ng tao, di ba? Pero utod kuminigugma, aton patinan kag pamalandungan nga ang pulong sa Dios amo ning magatudlo sa aton sa pagkabuhi nga matarong. Kag kun ang kabuhi naton matarong, ang kabuhi naton may ara sa ginatawag direction. Napati kas na utod kuminigugma, I am confident nga sa diin kung ara ka kag napamalandungan mong pulong sa Dios kag ginatuman nimo ini, may maayo nga direksyon ang imo nga kabuhi. So, ang Biblia ginkumparar, no? Ginkumparar ang Biblia sa ginatawag suga nga nagahatag sang kasanag sa aton mga alagyan, no? Sa aton mga alagyan, sa aton kabuhi di makita dra siling sang Salmo 119 bersikulo 105. Amo ning hambal sa pulong sa Dios. Ang imo pulong pareho sa suga nga nagahatag sang kasanag sa ako nalagyan. Ti ano ni kuno ka importante gili sa pulong sa Dios? Ano ang value sa pulong sa Ginoo? So compare ang pulong sa Dios nga suga. So without the Word of God, no, madulom ang aton nga kabuhi. Without the Word of God,
we don't have a right direction. Wala kita padulungan. Wala sang maayo ang padulungan aton nga kabuhi kay ngaman. Wala sing kasanag. Dulom ang aton alagyan. Only the Word of God nagahatag sang kapawa sa aton nga pagkabuhi. Espirituhanon. Kaya kung kita gimalang nga pabayaan utod kuminigog gito niya aton himuon. Tungod nga ang aton nga kabuhi napunan sang sala bisan pa ang aton nga kabubuton gani affected by sin. That's why nga ang aton nga ginahimo is according sa nature nga ara sa aton. Anong nature nga ara sa aton? Pagka makasasala. So anong himuon sang tao nga makasasala? Alangan maghimo sa sang matarong, kundi magahimo siya sa sang kalautan. Pero kay may pulong sa Dios nga nagahatag sang kapawa utod kiminigugma, nagsanag ang aton alagyan. May ara kita sa nga tawag right direction. So good evening sa akong nga asawa nga resubong sa palibot lamang. Okay. So, parahan kita utod kiminigugma. Sa may pulong sa Dios, sa mga importante sa pulong sa Dios, nagahatag sang right direction kay nga aman amuning suga sang aton mga tiil. Kasanag, nagahatag sang kasanag sa aton alagyan. Utod kiminigugma. Without the Word of God, there is no light in our path. Diba? Wala sang kasanag sa aton alagyan kag madulom ang aton padulungan. Di ko madulom na namian ka lang niya maglakat sa dulom. Ako hindi ko maglakat nga dulom. Masandad kada karon kung may buho nga dalom. Madagdag ka at ano na lang, no? Magamo ka mo sa akon kada ko, madagdag pa sa buho. Kabudlay magbangon. From punto nato notoy kiminigugma. Kabudlay gid maglakat nga madulom. Kag wala sang tawo nga namian maglakat sa dulom. Magluwas na lang kung madulom ang imo nga palaaboton. Pero ang Biblia nagatag sang tsansa. Amo ni importante sa Biblia, no? Without the Word of God utod kiminigugma, hindi gid mapuslan ng dalanon kag direksyon sa aton nga pagkabuhi. Di salamat sa ling pulong sa Dios nga sa diya nag-remind ini sa tagsa-tagsa sa aton. Ano pagit? Ang pulong sa Dios nagahatag sang benepisyo sa tagsa-tagsa sa aton kung pamalandungan naton ang pulong sa Dios. Siling dira sang pulong sang Ginoo sa ika-2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 tubtob sa 17, siling sang pulong sang Ginoo, halin sang bata ka pa, naibaluan mo ang balaan nga kasulatan, kag ina makahatag sa imo sang kaalam sa pag-angkon sang kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Ang pug-os nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sa Dios kag mapuslanon sa pagtudlo sang kamatuoran, sa pagsabdong sang sala, sa pagtadlong sang sayop, kag sa pagtudlo sa mataro nga pagkabuhi, agod nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios matudluan sa paghimo sang tanan nga klase sang kaayuhan. Di katahom sa niutod kiminigugma, magahatag ini sang pagtudlo sa paghimo sang tanan nga klase sang kaayuhan. Kung aton bala isa-isa utod kiminigugma, halin sang bata ka pa, nahibaluan mo nga ang balaan nga kasulatan kag ina makahatag sa imo sang kaalam. Anong hambal sang pulong sa Dios? Anong benepisyo nga mahatag kung natun-an nato ng pulong sa Ginoo? Nagahatag siya sa aton sang kaalam kag pag-angkon sang kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Subot silingon maangkon mo ang kaalam kag ang kaluwasan kung nagatuo ka kay Kristo Jesus. So if you study the Word of God, mangin maalamon ka kag magaangkon ikaw sang kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Siling nila, ti ano na nga kaalam? Amo na ginhambal sang Proverbs. Ang may kahadlok sa Dios, amo ning may matuod nga kaalam. Subot silingon, ang tao kung nagatuon sa Biblia,
makaangkon siya sang kalam ukon kahadlok sa Dios kag paagi saya pagtuo maangkon niya ang kaluwasan. Maangkon mo ang kaluwasan. Ang bug-os nga kasulatan ginsulat paagi sa gahom sa Dios kag mapuslanon sa pagtudlo, di ba? So siling na naton kagina, anong benepisyo kung tun-ani mo ang pulong sa Dios? Matudloan kita sang pulong sa Dios. Masabdong kita sa aton mga kasalanan. Matadlong naton ang aton nga mga sayop. Kag matudloan kita sang matarong nga pagkabuhi. Di ba? Amo na ginambal sang pulong sa Dios. Agud nga ang tao nga nagaalagad sa Dios, kung ikaw nagaalagad sa Dios, sila nga matudluan sa paghimo sang tanan nga klase sang kaipan. Di amo ni kung nagapamalandong kita sang pulong sa Dios. Di kung way ka nagapamalandong bisang pulong sa Dios. Way ka sang kaalam. Waay man sang pagtadlong sang kasalanan. Wala man sa pagtadlong sang aton nga sayop. Wala sang pagsabdong sa mga sala naton, wala sang pagtadlong sa mga sayop naton. Kag hindi kita matudloan sa pagkabuhi nga matarong. Kay anong mutlingon? Utod kami ni gugma. Wala man maglabot ang kaluwasan sa imo. Kaya ang pulong sa Diyos nagasiling, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Di ang kaluwasan paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. Without faith on the Lord Jesus Christ, there is no salvation at all. Pero anong pamaagi? Matudluan kita sa pulong sa Diyos. Makabati kita sa pulong sa Diyos. Amo na ginambal sa pulong sa Ginoo sa tagsa-tagsa sa aton. Di ko makabati kita sa pulong sa Diyos, maluwas kita, ma-change sa aton nga kabuhi, kag maghimo kita sang tanan nga kayuhan sa aton nga pagkabuhi. Kaya man, bisan ikaw magahimo sang matarong pa, kung ara ka sa kasalanan, ara ka pa sa ginahom sa sala, siling sa Biblia, trapo lang na tubangan sa Dios. Utod kami ni gugma. Wala man aton ginasiling nga ang paghimo sang matarong amo ning may kabahin sa kaluwasan. Wala man. Kundi ginahambal naton nga paagi sa kay Kristo Jesus ang kaluwasan. Pero ang paghimo sang matarong matapos ka maluwas siling sang pulong sa Ginoo, dira mo himuon ang tanan nga matarong. Kay ina sa tubangan sa Dios yang himuon mo kalamot ana sa iya. Pero kung nagahimo ka sang matarong, wala ka pa relasyon sa Dios, wala na si kapuslanan sa tubangan sa Dios. Di ba? Nga ang wala kapuslanan. Tungod kay wala ka relasyon sa Dios. Sila nga, sa ako na tubangan, inang imo kayuhan, trapo gid lamang. Di mo na ginambal sa Isaiah, utod kami ni Gugma. That's why nga, patiho naton, kag pamalandungan naton ang pulong sa Dios. Kaya mo ni mga benepisyo nga mahatag sang Ginoo sa aton. Kaalam, kaluwasan, pagtudlo, pagsabdong, kag pagtadlong sa aton nga mga sayop. No? Agud nga makakabuhi kita nga matarong. Kaya mo ning kili. So kung di nato na malandungan ini, ati hindi mo mabalaan ang kamaturan. Kag mapinagusto ka lang sa iyong pagkabuhi. Kag way ka man gani kabalo kung diin ka padulong. Pero kung nagatuon ka sa pulong sa Dios, mabalaan mo nga ay kung amuning kabuhi na kon nga way nagatuon sa pulong sa Dios, ay kung amuning kabuhi ko nga wala ko gali relasyon sa Dios, din ko padulong sila sa Biblia dito sa impyerno. Okay? Amo ni ang kaalam nga mahibaluan nimo kung mapamalandungan mo ang pulong sa Dios o tatuminikugma, mapamatian nimo ang pulong sa Dios. Amo nang benepisyo dira nga maangkon nimo. Pero kung way ka nagpamalandong sa pulong sa Dios, di wala mo gid mahibaluan. Di pasalamat ka kung nabatian mo ning pulong sa Dios utod ka minikugma. So ano pag ginambal sa Biblia sa tagsa sa aton utod, sila nga ang blessing nga gina-offer sang Biblia. What blessing does the Holy Bible offer? Ang tanan sila sa Roma 15:4. Ang tanan nga ginsulat sa kasulatan sang una ginsulat sa pagtudlo sa aton. Okay. So anong benepisyo o kung blessing nga sa din maangkon o kung gina-offer o kung ginatanyag sa Biblia sa tagsa-tagsa sa aton sa ginsulat ini sa pagtudlo sa aton. Kag paagi sa kasulatan ginatudloan kita nga
nga batason ta ang mga kalisod. Okay. Kag paagi man sa sini ginapalig-on ang aton paglaom nga maayo ang aton palaabuton. Okay. So anong ginambas sa Biblia dre? What blessing does the Holy Bible offer? Kung nagapamalandong ka sa pulong sa Dios, utod kami ni gugma, mangin malig-on ka. Mangin malig-on ka. O kon mangin mapag-on ang imo nga pagkabuhi sa tubangan sa Dios. No? Nga bisan magaagom ka pa sang kalisod sa sinayang kalibutan, sa gihapon ang imo paglaom nagalig-on. Ang imo paglaom nagabakod. Kag makasiling ikaw, may maayo ako ya nga palaabutan. Kung ara kay Kristo, yes, utod kami ni gugma, ara ka man subong sa kabulayan, pero siling sa Biblia, may malig-on ka nga paglaom, kag may maayo ka nga palaabutan. Kaya amo ning ginapahayag, amo ning ang blessing nga gina-offer sa Biblia sa tagsa sa aton, ginatanyag sa aton. Di ano pa ang aton pagkahimuon? Batunon ta mga pagtudlo, kag dumanon ta ang mga pagtudlo Di ba? Kaya nga man, amo ini siya ang magapalig-on sa aton nga paglaom. Kag mangin maayo ang aton palaaboton. Ginapalabot sa Biblia, wala ka sang maayo nga palaaboton kung wala mo mapamalandungan ang pulong sa Dios. Kag wala ka sa malig-on nga paglaom kung wala ka sa relasyon sa Dios. Tikatahom utod kami ni gugma sa ginatanyag sa Biblia nga blessing. Kung ara ka lang gali utod kami ni gugma sa Dios, maangkon mo ang kaluwasan, maangkon mo ang kaligunan sa paglaom mo, kag may maayo ka nga palaaboton. Kay dinhi mo palaaboton dito sa himaya sa Dios. Magakabuhi ka, kag magakalipay ka kaupod sa Dios. Amo nang katahom nga ginalauman naton nga mga tao sa sinayang kalibutan kung may ara ka relasyon sa Dios. Pero kung wala ka relasyon sa Dios, paano mo na maangkon ang malig-on nga paglaom kag maayo nga palaabuton? Wala sang maayo nga palaabuton kung ang tao wala relasyon sa Dios. Otod ko man ikaw man. Di katahom sa ginambal sa pulong sa Dios, no? So paano naton masiling nga amugid na ang kamatuoran o kung amugid na ka importante ang Biblia. Okay. How long will the Bible endure? No? Isaiah kapitulo 40 bersikulo 8. So siling sang pulong sang Ginoo. Ang hilamon nagakalaya kag ang iya bulak nagakahulog. Pero ang pulong sang aton Dios nagapadayon sa gihapon. Okay. So makasiling kita bala nga ang pulong sa Dios importante kung ang pulong sa Dios hindi magapadayon tubtob sa walay katubtuban. Pero ari ang hambal sa Biblia. Importante ang pulong sa Dios kay bisan pa magakalaya ang mga hilamon kag magakahulog ang iya mga bulak, pero ang pulong sa Dios siya eternal. Ang pulong sa Dios nagapadayon sa walay katubtuban. Madtunaw man ang kalibutan, ang pulong sa Dios magapadayon sa gihapon. Kaya mo na importante ang pulong sa Dios utod kami ni gugma. So anong buot silingon? Ang paglaom, ang kaluwasan, ang security naton magapabilin sa walay katubtuban. Kung naangkon mo ang promesa sa Dios sa tanan nga mga nagpamalandong sang pulong sa Dios, kag nagbaton sang kamatuoran, kag nagtuo sa kay Kristo Jesus. So naghambal ini utod kami gugma sang eternal security sa kabuhi naton. Kay bisan pa ang kalibutan matunaw, pero ang pulong sa Dios magapadayon. Ang promesa sa Dios siya magapabilin. Ang paglaom sa Dios magapadayon sa gihapon, kag ang kaluwasan nga maangkon magapadayon
sa gihapon. Wa ay ginabawi kag wa ay nagakatunaw ang kaluwasan nga ato na angkon. Di mo na ka-importante ang Biblia kung di mo mamalandungan. Di kung wala ka pamalandong sa pulong sa Diyos, wala mo maintindihan eh. Wala mo mabaton si Kristo, wala mo matuuhan si Kristo. Di insigurado git nga ang imo kabuhi dito ya sa linaw sang kalayo. Di ka ba'y pautod kumiligugma nga ang pulong sa Diyos na patod mo kag naintindihan mo sa imo kabuhi. So amo ni katahom sa Biblia utod kumiligugma. So kabay pa nga mag-angkon ka sa imo kauglingon nga Biblia kag pamalandungan mo ina ang pulong sa Dios agud may malig-on ka nga paglaom kag may maayo ka nga palaaboton. Kay siling sa pulong sa Dios bisan man ang mga hilamon nagakalaya kag ang mga bulak nagakahulog, pero ang pulong sa Dios siya nagapadayon sa gihapon. Kaya mo ni kanami nga promisa sa Dios sa tagsa-tagsa sa aton. God bless everyone. Kag padayon naton ini nga pagtuon sa masunod nga inadlaw.